Suspect sa pagpatay sa bana sang iyang nga hinablos na dakpan pagkatapos ng halos isa ka tuig. Inyang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Sa nabukid ng bahin sa Barangay Subanga, Kalinog, Iloilo, tigayon nga nadakpa ng 25 anyos nga si Tommy Canha. Si Canha ang sospetsado sa pagtiro patay kay Epifanio Hengaray, Oktubre sang nagligad nga tuig sa Barangay Ungkauno, Pavia. Natigayon ng police operation sa bulig sang Regional Mobile Force Battalion 6, 606th Company, Regional Mobile Force Battalion 6, 602nd Company, Kalinog Municipal Police Station, kag Pavia Municipal Police Station. Verify siya nato, no? Yung actually nakat na siya namon kahapon. Pila pa ka days actually ngin pabalik-balikan ngin pa-check kung ngin pa confirm namon kung nara gid siya sa area. Sunod sa sospek, ginunahan lang sinitiro ang biktima tungod may dala man ini nga pusil. Apang sangin pamangkot kung wala ini gilayo nagsungka. Why man nag-serial, why man nag-dok na ka mga istorya kung ano. Natapang kong mag-agi ay masungka ko dati. Pagka rin natapang ako sa bugtuan kasi ko tiraw na ko yung ragyan. Preso sa Pavia Municipal Police Station ang sospetsado sa kaso nga murder. Upod kay Hans Tiserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.